gid lamang nga galom action Fred. Ang dalan sa nga Locsin, dalan sa nga Lacson, even ang dalan sa nga Burgos pakitanta mga kilid sang dalanon action Fred. Medyo basa sa sininga kaagahon action Fred, no? So sa aton sininga mga kauturan, extra gid, no, nga paghalong especially sa pagdala sa nga ila sininga mga salakyan, medyo madanlog subong nga kagahon. Kung ang dalan action Fred asfaltado, taon gate nga medyo basa pa action Fred, pero kung simentado ang kilid lamang sandalan ang muning makita naton kagamuning aton matalupang da, no. So ang pero may pipila na kita ka mga kauturan subong nga kagahon ang nagaamat-amat naman sa pagbiyahe, subong nga kagahon. So ang iban nga mga tricycles ang ara gid lamang sa kilid sandalan, although may araman nga mga tricycle section Fred ang amat-amat naman sa pag kung makitaan man sa mga dalanon, may mga pasahero na going man sa tagsa ka mga merkado sa sining kagahon. So kung basura ang paghahambalan aksyon Fred ang gawayon ni subong kay kilid sang dalan makitanta, ginaamat-amat naman sa nagaamat-amat naman sa pagpanilig ang pila ka naton ka mga street cleaners bunga aga. Sige, panghakot sa IPM. Yes, action Fred, no. Gahakot man ang IPM, may portion diri ang mga ginabutangan balasang basura, special ang area sa 9. Ang Cordoba dampi action Fred, ginway naman kita sa may nakitaan nga mga basura nga ginatipon. Although may pipila ka mga basura action Fred, jutay na gid lamang base pala maguro adlaw maagyan sa nga aton sining mga kauturan, especially sa nga IPM. I don't know, kumustahon ko tani action Fred dara sa inyo ang pagpanghakot sa basura kay kung okay na. Di mayo action Fred, no. Salamat gid kay kung no nagpisan sila gulpi. Gali ka. mayo gid na kahit paano kay mabudlay man kung mag-isa ka bula na gidya kay kung utub-tub karon may pananahakot ng mga basura ti problema gidya dako. So anyway, action Fred, may pipila ka mga kauturan kita nga nagalabay sa sining kagahon along sa dalan sa Lacson, particular ang area kung ari ikaw sa atubang sa Capitol Lagoon, may mga salakyan di pasahina, no. Sa sining tinion nga nagbiyahe action Fred going sa area sa barangay kung going sa downtown area, alin ni siya sa Mandalagan nga salakyan nga salakyan kung salakyan di pasahe. Pero kung going halin kung magalabay ka sa area naman sa North Capitol Road, pipila natong mga kauturan, especially yung mga call center agents ang ara sa sagwa action Fred. Yung iban diriya higupan sang kape, no. Mainit-init nga kape kami ara lang sa mga nagabaligya along the sidewalk, pero maguro adlaw I believe nga way naning mga nag-cart bala action Fred. Hindi siya matawag nga push cart kundi may sidecar ini nga ga-serve man sang kape. Well, ang iban nga mga call center agents of course magluwas nga nagada pangape ti partner gidya ang Yossi action Fred. But anyway, sa aton sining mga kauturan sa sining kagahon ang dala naman sa Gatuslaw sining agaw, may kitanta naman ang pila ka mga utod nga nagapanilhig na, no, mga street cleaners. Basi mamangkot man action Fred ang pila naton nga mga kauturan, kumusta subong ang presyo sa mga isda kagakarne sa merkado nga nalabayan kagina sang patrol. Ang presyo karon sang karne action Fred, ang baboy ang paghahambalanta gahamboy action Fred sa 260 pesos ang kada kilo on pig meat o kun karne ini isang baboy. And at the same time ang ila sining tulan action Fred, subong man ang ulo is 190 pesos, may araman 170 pesos, while ang connection Fred, ang karne sang baka sa sining tinion is nagadalagan sa Gyapon
sa 320. Medyo tayo pagid lamang nga mga isda ang naplastar sa merkado man, especially ang Burgos sa public market. Ang ila sining tilapia action Fred medyo barato from 150 to 160 pesos. Depende ni siya sa sizes ng isda, especially sa tilapia is 150 to 160 pesos ang kada kilo. Ang marot lang medyo nagmahal action Fred. Ang marot niya kadalagan na sa 200 pesos ang kilo. Ang luko siya lumiyagan, steady siya sa presyo nga 160, pero ang luko siya nga durdurat medyo dagko action na Fred is 360 pesos ang kada kilo. Ang bantalaan basi mamangkot sila at bantalaan na available karon nga dalagan sa 350 ang kada kilo. Ang gingaw gani aksyon na Fred, medyo nagmahal man, nagliga to, barato, pero subong niya, mahal, nagdalagan man aksyon na Fred sa 330 kada kilo sang gingaw. At of course, ang bangrosa, steady pulse ang bangrosa, presyo, o nga, ang may presyo sa karon, 190 pesos to 200 pesos ang kada kilo action na Fred. So para mo niya ang pila ka mga nakitanta available nga mga isda sa area sa Burgos public market. Mag-uro adlaw ni sigurado kaya daw mo na niya sila baligya. Report sa patrol ang ginadulong sa inyo sang may TC ang sa patrol with action na nikiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:14 na. Ano ang pamahaw nyo na? Akon dodwa kadlaw nga plupahuay ang akon, bati nagpaayaw giko. Luto laswa, idlaw-hidlaw gid. Ti may na kay kumplito bla. Bakal kalaswa may tugabang, takway, kalabasa, okra, talong, marguso, kapayas, daon balunggay. Baklan mo na ilunsil, bao galiyawan kapangita. Tahong ang ara, namit man butangan mo siya tahong na naman saborya, tapos prito ka bangros bla. Magprito ka bangros, hindi mo pagkuhaan himbis, nang tigi-tigi ono blang himbis siya, bao ka nanam, isawsaw mo sa sinamakan sauce. Porte sa pagkaname. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:14 na. Kamusta nga ton mga kauturan? Roll call kita kay Jen Pabilio ba watching live sa Makati. Kay Milili Oligo, live man. Hidlaw matas mga grupo. Ba? Kay Steve from Australia with love. Kamusta ka da sa Australia? Sige lang nga. Si Milili Oligo, gatamyaw kay Vanessa Mayo, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Morning man kay Steve. Kamusta ko no? Si Suon Yalori Apurado, guwapo gyapon na. Padayon lang ang serbisyo. Si Ibon Bosher sang Germany, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Okay lang basta ara kamo, no problemo. Wala naghasaka. Morning sa aton mga kauturan, ang tikang sang panahon, kamusta na? Sa likod nga medyo naghina ang bagat, sa gyapon magadala ini sang padayon nga pagtupa sang ulan, ilabi na sa Northern Luzon. Suno sa Pag-asa, magalumon nga kalangitan, taglapta-lapta nga pagtupa sang ulan ang mabatyagan sa Ilocos Region, Benguet, Zambales, kag Bataan. Samtang sa pila ka bahin sang pungsod, may mabatyagan nga pagtupa sang ulan, tuga sang habagat. Suno sa National Disaster Risk Reduction Management Council,
mga 566,086 ka individual ang rekta napiktuhan sa ulan tugas sa nga bagat nga nagtugas ang baha sa madamo nga lugar. Mga 10,000 pa ka persona ang ara pasubong sa 149 ka mga evacuation center sa Region 3, 9, Mimarupa, Karkaga, Metro Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Balik kami pagkatapos ini. History Bio. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Salamat sa paserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Nakarikod sang dugang nga 493 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Nagdala ini sa kabilugan 85,169. May pinakadamo nga kaso sa COVID-19. Probinsya naman sang Iloilo may 168. Siyudad sang Iloilo, 67 ka bag-o nga kaso, 57 sa siyudad sa Bacolod, 53 sa probinsya sang Negros Occidental, 52 sa Antique, 42 sa Aklan, 41 sa Capiz, Guimaras, 5. Sa karon, ang Western Visayas may 10,641 kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Kay Mikaela Gilaran, morning, watching live sa Jeddah. Kamusta na sa Jeddah ba? Si Vanessa Mayo, happy Sunday, kay Domingo pa lang sila dito sa Amerika. O sige, happy morning man, Lunes dire sa Pilipinas from Minnesota State. Manisa, good morning kay Richard Hams Nim. O tamyaw ako no, pamilya Nim kag pamilya Rodilia dira sa barangay Tapi sa Kabangkalan. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Si Milili Uligo, advance happy birthday kay Jinky Dilagdon sa Don Salvador Benedicto, Phoenix, Arizona. Alin kay Mililia. Kay Vicente Similiano, good morning. Happy Monday ko no. Si Alex Puentes, ari naman siya. Oo. Alex, pwede. Isa-isa halang. Hindi maagwanta. Okay. Hindi ta makabasa sa iban sini. Magamuning plastada. Kay Manjo Arniho, good morning lang. Pwede na isa. Inalawag na nakadaga. Kay ti iban gasulod man. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sang LTO. Kay Dr. Ribalisa sa Binalbagan. Kay Totoro Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Basi classmate ko Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, nagamonitor man siya. Morning da. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Horilyaga Bugtaw na ni. Si Nini Patos Burgos, wala ko kita o. Kay Ihado Richarda, kag kay Toto Binos sa Barangay 4, good morning. Babilited happy birthday kay Mayor kahapon, kay Jobert Carion, birthday niya kahapon. Sige medyo hindi man kita makapasanduay aglagaw kay man medyo hindi maayo ang aton pamatyag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Morning, mati lang ko dia. Sige, areglado. Dira kay Jonel Cartel Beliote, good morning man. Okay, sige. Morning kay Tumbay. Sige mga mahamon nga plastada. Medyo inibila naton ka mga utod, maluyagon sila no. Magsuli-suli isang ngalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region wide mga palangka. na nakarecord sa duga nga 8,735 kabago nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas nga nagdala sa kabilugan 1,597,689 samtang 5,930 naman ang nag-ayo sa balatian nga nagdalaman sa kabilugan 1,506,027 ang Pilipinas nakarecord sang 127 ka napatay. Kabilugan 28,016 sa karon 63,646 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na gadugang ang balatian kag samtang may ara naman ginapaabot basi magbuto na maliwat ang COVID-19. Pero sa gihapon ang panawagan nagapadayon nga sige-sige lang ang pagpabakuna. Pero may paandam ang departamento sang ikaayong lawas nga bisan fully vaccinated ka na, hindi ka magsalig. Kay kadamo na sang nakababakuna. Ang iban tapos na, isang Johnson ang Johnson, isa lang katuslok. Ang iban 2 katuslok bakuna, pero madamo gyapon ang ginaigo. May pare gani nga fully vaccinated na, patay pa sa COVID-19. So hindi kita magsalig. Ambot silingon, sige kita sa aton mga health protocol. Sige kita sok-sok face mask, sige kita sok-sok face shield, kag tumanon ang inatawag social distancing kay wala kita dira perdihon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Kay Dada Hilado, good morning. Nagamonitor sa Barangay Alihis. Daday, good morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Ano man nga disgrasya ya kahapon, na rostlak man ang taytay da sa may bago. Ay, wahapin. Anong natabo nga nag-rostdak inadira? Puerteho. Dabla sa Bagong Bayan, sa Barangay Don Jorge Araneta, siyudad sang Bago. Alas 4 kahapon sa ngapon, ginreport na rosdak ang taytay baw tatlogid ka mga pribado nga salakyan ang humagunos paidalom. May crosswind, anom ang sakay, isa sa yundi, accent kag anom sa pick-up. Ano natabo? Ano minus ang construction nga ang daw sumigabong padalom na rosdak metal pa na nga taytay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35. Dugang nga mga detalye sinakaron sa aton mga balita. Good morning man. Monitor lang sila sa Barangay Hagimit Lakaruta, si Richard Malayang. Relax ka mo dira, makadali, ma-relax man ako dire, pero pagkatapos ang aton paid program, balikan ko kamo. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Las 4:47 na. Bao kagabi ga monitor ako. Isa naman ka minor de edado. Linutang sang riding in tandem gra sa Cameroni Avenue sa Barangay 35, siyudad sa Bacolod. Ano ini? 17 anyos to. Galing ining report kagabi, ginamonitor ko si Aksyon John Diaz na ining 17 anyos nga minor de edad, masami ini siya involved sa kinawatay bala. Galing wala mapasakaan kaso. Kagabi, suno sa report, ginpalapitan ini siya sang duwa ka tawo. Gasakay sa motor, linutang igo sa ulo. Dala sa ospital, wala matabangan, patay. Minor de edad, 17 anyos, damo kasong kinawatay. Wala gisa kaluwas gabi, patay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Kay Lito Secondes, good morning. Kay Rodolfo Jaime J. sa Barangay 9, Kabangkalan. Sige. Happy birthday lang Vanessa Mayo. Action Fred, happy Monday. Salamat, Gid, Vanessa. Bisan paano ang aton mga kauturan, malabot-labutan sang aton sini pagpulo panamyaw. Enjoy na ako sina. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Mabalik ako pagkatapos sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahitangan, responsable at pagbalita, kagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglan. Kapi-kapi ka mo, anay da. Dugay-dugay kay... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Damo ang nagapamangkot sa ngalan sang 17 anyos nga linutang kagabi. Karon lang malisensyata anay, balo kamo ang mga minor de edad, wala manamon ina ginatugutan anay nga ipalayag ang ngalan, no? Kay minor de edad mo, pero kung gusto na sa edad, posible, pwede. Si pare boy Sincere, good morning, kabugtaw ka da pare. Morning da. Kay Niel Brian Baloes, good morning kuno. Kay Annabel Baloes Esclavia. Kay Mamaya Mercedes Bibing Torres, sa Barangay Tinungan, Isabela. Kay Kagawad Orlando Baloes da, sa Santander, Isabela, good morning. Kay Manjo Arnijo. Kay Elina Balungay Bilyote, Bao, happy 20 years o 23 years nga anibersaryo nila ni Junel Cartel Bilyote. Happy anniversary. Kay Imbong Jucampo sa Maaw, kay Dodge Dalida, kay Miragros Morales sang Maaw. Ba, kay Maria Lurna, kay Pari Erning Hurilya kuno, sang Town and Country Homes, good morning kuno. Sige Areglado kay Bobs the Second. Kay Bobs the Second, good morning. Sige. Sa pamilya ko da, sa Sumaga, sige, mayong pagpamati. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga Kap, good morning. Kay Nimpa Ibanez, good morning man. Kay Michelle Sayo Gimiroy. Kay Jinky Dilagdon, morning ko no. Kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, kag Michael John Sison. Good morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Dira kay Jimmy Oliveros Latido, good morning man. Sige aras la sa Purok Kawayanan, Barangay Mailom. Good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala ang hilabtan. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig Kapulisan, 53 anyos nga may arestado sa buy-bust operation sang Police Station 8. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Sir Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Arestado sa Police Station number 8 ang 53 anyos nga may matapos gini siya anadakpan sa buy-bust operation. Ginpatikayon dira sa Balangay Tangob City Syudad sa Bacolod. Ang suspetsado diri, Action Fred, ginkilala sa kay Mark Anthony Nilay nga pumuluyo sang Purok Villa Esperanza, Balangay Tangob City Syudad sa Bacolod. Kapin sa 3 ka mga elongated plastic sachet sa ginasuspetsuhan sa ang na-recover sa kay Mark Anthony Nilay nga may market value ini nga naglabot sa 10,000 pesos. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 nga madugay-dugay din man ang nasiling surveillance nga gipatikayon kay Mark Anthony Nilay antes pa naman nadakpan sa buy-bust operation nga ila ginpatigayon. Karon nga adlaw, Axel Fred, natarani nga pesaka ang kaso sa City Prosecutor's Office sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 o kung illegal possession of prohibited drugs. Ang suspect karon, Axel Fred, nga si Mark Anthony Nilay, ara karon sa custodial facilities sa Police Station number 8 durante preparar ang kaso batok sa iya. Ini nga report, ginadulong sa kalawansang Santol Plus Herbal Soap, may antioxidanta, may anti-wrinkles pa. Santol Plus Herbal Soap, makabuli ka marikaw apakurinot sang panit, tugas ang stress. Para sa hobin kag presko kag kutis, Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Action Radio. Bayan Action Fred, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Kay Nalcrek Sarabia, nagamonitor live sa Kanduni. Kay Ami Agustines Baron, good morning man. Dali lang, dirabla sa aton mga utod nga nagaproblema kung may bukol nga magtubo sa lawas. Subong, may mga testimonya na nga nagapamatod nga ang mga bukol nga nagtubo sa lawas gintunaw gamit nila ang Santon Plus Herbal Capsule. So rekomendasyon naton kung may bukol nga magtubo sa lawas tunawa gamit ikaw Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi kadali tapikan mga trangkaso o bosipon nilanat kag iban nga pamalatian patimaan ina sang COVID-19. Pero kung naka-Mighty C kamo, mabakod ang lawas, mabato sa anuman nga pamalatian. So ang kombinasyon mabakod, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Gaupon ni Permi, wala gabulag. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Erwin de Catoria Gonzales, good morning. Nagamonitor lang sa Maaw. Kay Ronald Bisira, monitor lang sa Agustin Romblon, tamyawi asawaya. Si Juliet Tirasa, Estom 3. Sige, good morning lang. May lang mag-monitor tagsagid kakaagahon. Daligid lang. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. Ari, ang first draw naton 9-7. Una nga bula 9 kag 7. Second draw 1-2. Ikadua nga bula resulta 1 kag 2. Third draw 34-36. Ikatatlo nga bula 34 kag
36. Rikta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 50,932,282. Winning combination in any order 7, 17, 28, 5, 38, 26. Resulta sang 658 7, 17, 28, 5, 38 kag 26. Saylo kita 649 ang jackpot 35,275,956. Winning combination in any order 39, 28, 18, 34, 36, 22. Ang 649 resulta 39, 28, 18, 34, 36 kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Dira kay Jose Mungcal Torilla, good morning. Kay Inday Ming Siles, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ari ho, may ipamangkot lang ako sa inyo, may asma ka bala? Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na nga'y Sagsang anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Do, wiper ang ulo sa NCR, oh. Enhanced Community Quarantine. Porte, sila niya ba ano naman eh? Amo naman eh? Gutom naman eh? At ano mo na, kaya daw wala kita ginasuso. Daw hindi niya magwa ang COVID. Mabata lang siya. Daw hindi siya magwa. Porte nga natabo sa bilog nga kalibutan, no? First time maning pandemic kani nga daw. Hindi siya maghalin. Madugang lang nga madugang, may mga Delta variant, may ginasiding naman bago, ay daw hindi maintindihan ano ining natabo sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Aluna Andigan Git good morning. Mao si Utay Benedicto, tamyaw kulihog kay Kapitan Sergio Libre sang barangay Manlocahok, si Palay City. Ariglado basta ikaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay Sagsag ang mga kahitangan Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Endorso ang mga proposed program kag mga proyekto sa 3 kadalagko nga merkado sa Bacolod. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bagal Action Fred, isa ka resolusyon ang ginaprobahan sa sangguniang panglungsod diri sa may Bacolod City nga naga-endorso sa mga proposed program kag project para sa development sa 3 ka madalagong merkado sa Bacolod City. Ang resolusyon ang gin-author nanday City Councilor Cindy Rojas, Chair sang Committee on Finance and Appropriation, kag Councilor Bartolome Orola, Chair sang Committee on Market. Ini ang base man Action Fred sa pangabay ni Bacolod Mayor Bing Lonadia. Ginpahayag ni Rojas nga ang kada merkado ang may ginpainan nga pondo nga 50 million pesos para sa improvement sang Central Market, Burgos Market, kag Libertad Market. Ang pondo Action Fred ang magagikan sa local funds, Local Government Support Fund, Financial Assistance to LGUs, General Appropriations Act sang pungsod para sa 2021. Suno kay Rojas, ini nga proyekto ang kabahin man sa ginaprobahan sang Local Development Investment Program kag Annual Investment Program sang LGU. This is a grant or a budget given to the LGU, Mr. Chair of Bacolod, for the improvement of our 3 markets, namely Central Market, Burgos Market, and Libertad Market, Mr. Chair, for the Bacolod public markets amounting to 50 million for each market, Mr. Chair. This is improvement and of all 3 markets, Mr. Chair. Nabatian ang kabayan sang palayaga ni City Councilor Cindy Rojas. Santon Plus Gold maka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic, balunggay kag spirulina nga nagapad
Tika, basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Grabe ang kastigo sa ato, no? Wala pa magwa ang COVID. Suso, 8 kasud-asod gasaka. May konswilo, isa kapag rollback sa presyo, balik naman saka presyo. Ba, ano ni, dawla untat ang kastigo, puwerte nga kastigo ay sa pumuluyo. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Si De Anton Diaso, sang Patria Village, Arasya. Si Atia Kim Iriman, good morning. Kay Edi Laos, maupod sila na Isabel, ga monitor sa Victoria City. Sige. Kay Ian Paul Nobilia. Kay Ian Paul Nobilia, good morning man. Pabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwara nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwara nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa. Kumpiyansa nga malabot ang target senior citizens population nga mabakunahan kontra COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye sinyo po kay Aksyon Marlon Pinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Dako ang pagsalig sa nga gobyerno provincial nga malabot ang gina-target nga kadamuon sa mga senior citizens sa Negros Occidental nga mabakunahan kontra sa makamamatay nga COVID-19. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga sa pagpagawa nila sang bag-o nga datos may kantanan sa vaccination program, madugangan ang kadamuon sang mga senior citizens nga mga fully vaccinated sang COVID-19 vaccine. Ini matapos nga nagligad nga Hulyo 26 nasugdan kag napatagayon na ang pagpangabakuna sa mga senior citizens gamit ang single dose nga Johnson & Johnson vaccines. Nagligad nga bulan ginpahayag sa nga DOH kundi Department of Health nga target sang gobyerno nasyonal nga mabakunahan ang 90% sa mga senior citizens sa bugos nga Pilipinas sa pagtapos sang bulan sang Hulyo. Ang mga senior citizens amo ang nalakip o kung napaidalom sa 8 priority group sa vaccination program sa gobyerno. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Herevoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Mga blatter entry pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
Uhaw sa pagduhaw sa biton, mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, nagpadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa Idalom Sangga Police Station number 1 sa pagkilala sining duha ka mga motor riding suspect responsable sa pagpatay diri kay Adrian Biloño, 17 anyos soltero, matapos nga ginluthang la 6:20 kagabi sa Purok Maghili ug Mahili ug yun barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Ramel Sarona, ang ining biktima aksyon na Fred gapakita nga gatindog sa kilid sa dalan tupad sang isa ka tricycle sang hinali na lang ginupunduhan sining motor riding suspect. Ang biktima gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital apang gindeklarar ni Dr. Francis Dudero nga dead on arrival na matapos nakaangkon sang malubha nga pila sa iya sini nga ulo subungman sa iya sini nga liog. Samtang sa Police Station number 6 arestado man ang ginaligar kawatan matapos nga ginadakop by citizens arrest. Matapos man nga ginaligar nga nagpangawat sa dalan Mabini, barangay 40 sa syudad sa Bacolod. Ining tag-pangawat ang gingkilala kay Jason Cordoba, 22 anyos, residente ni sa Purok Pag-asa, barangay Estefania sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Arnel Talis, ining si Cordoba action na Fred ang ginlaot ginmapabi sang mga bystander kaga nakastiguhan antes ni siya gin-turn over sa mga kapulisan, pero sang ginusisa sa mga otoridad ining suspect action na Fred ang nakuhaan pa sang isa ka unit nga 9mm caliber pistol pero homemade o paltik ni siya action na Fred nga armas. Karon si Cordoba ay nga preso karon sa custodial facility sa station number 6. Report sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Margie Siba Bilo, good morning. Kay Abrinica Windel sa Yamuyan, Digira, kag pamilya Abrinica. Kay Teresita Orita Kahurao, kay Richelle Fulgencio Susana, kay Leonila Tarusan, sang Purok 20 Barangay Alangilan, good morning. Kay Ray Barayuga, kag kay Jerome Lipana. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Samsang ano nga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Kon kamusta kun narusda ka taytay tiha. Ang mga biktima ng ospital pilason, 3 gika pribado nga salakyan ng kumunlak padalom. Ay huo dira sa Bago sa Don Jorge na Araneta. Ada na yun Sige. Kay Arnold Walawad sang Purok may kugmaon tangob. Good morning. Kay Russell Gomez, kay Nuna Agravante, kag Sinada Anisito, classmate dali ni Banisa Mayo. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,